Sa Good Vibes, tatlo kadlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival, nagtakop na. Barangay Granada, nangin kampiyon sa Arena Dance Competition. May report si Richard Caballero. Nangin madinuagon ang tatlo kaadlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2026 sa Bacolod City. Nangin highlights ng sininga kaywatan ang Street Dance and Arena Competition nga ginpatigayon sa The Upper East sang Megaworld, kung sa diin nagdagsa ang linibo ka mga tumalanaw. 7 ka barangay ang nagpaindis-indi sa ASEAN themed nga dance competition. Luyag sang organizers nga masapakan ang Chicken Inasal Festival sa mga katupad nga pungsod sang Pilipinas. Rason nga ila man ginpasundayag ang nagkalain-lain nga kultura sang ASEAN countries. Kag syempre, hindi madula sa istorya kung paano madala sa among mga pungsod ang Chicken Inasal sang Bacolod. Yan sa buong year, di ba? So in tribute of that, why not make the theme ASEAN para who knows that this can be a step for us to para ma-catch ang ilang attention and produce an opportunity in the future for this cultural thing that we're doing. Sa partnership. Muna siya basi masapakan, so manotice nila, ma-appreciate nila, who knows next year mapadala din sila ambassadors or whatever nga to show appreciation and trust man sa aton sa Ginobrad. Paagi sa isa ka istorya kung paano ipakilala sa kultura sa Timor-Leste ang Chicken Inasal sang Bacolod, nakuha sa Barangay Granada ang kampyonato sa Arena Dance Competition. Our champion is Barangay Granada! Bisan sa kakulang sa budget kag malipot nga preparasyon, ginpierde sa Barangay Granada ang anong pagid ka mga barangay nga nagpasakop sa among nga kompetisyon. Grabe kami excited. Pinakuha na muna ang championship na award. It's because nga for less than 2 weeks nga practice, nagdamon namon struggles, still na-clutch namon ang champion nga award. Also, kami natin sir nga nag-champion, sir. Nagkakaroon ng barangay. Way back 2024, nag-join kami, second runner-up. Then last year, wala kami naka-join sa Granada, pero bata kami. Then nabalik kami liwat sa Granada. Then we bring back the crown to Barangay Granada. Nangin runners-up sa Arena Dance ang Barangay 12 kag Barangay Tungub. Samtang nakuha naman sa Barangay 12 nga nagrepresentar sa Malaysia ang kadalagan sa street dance competition. Mayara man sang float sa mga kilala nga kalan-an sang inasal nga manok nga ginparada sa The Upper East. Ini ang tuigan na nga selebrasyon sa Bacolod kag kada tuig. Nagadamo ang taho nga nagadagsa sa amo nga kapistahan. Richard Caballero para sa Digicast Negros.